sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuwa ko sa Dios Amay nga makalagaw sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuwa ko kay Kristo iya anak kabugto nga aton Ginoo, nga ginpanangkon sa lalang sang Espiritu Santo. Ginbunag ni Santa Maria Berhen, ginsakit sa sugol ni Poncio Pilato, ginlasaw sa krus na matay nga ginlubong, nanawag sa mga minatay. Sa ikatlo kaadlaw na banaw siya kanagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit kanagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, makagagawang sang tanan. Gikan dito magkakaripa siya liwat sa paghukom sa mabuhi kag sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagabanhaw sa mga lawas kag sa pagabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Amay namon nga ka sa mga langit, pagdayaw ng imo ngalan, umabot sa amo ng imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan, singkano namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Siniya ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunuo asol mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mo babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igapo mo kami nga makasasala. Yan ka sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mo babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Yan ka sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Yan ka sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Sumo sa gisuguran karon ka sa gihapon sa mga tuig kag sa mga katuigan nga tanan kabay pa. O Beren Maria, igampo mo kami sa mga panulay, tabangan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Bitoon sa dagat, sanagan mo kami. Sa oras na ikamatay, buligan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Aton karon pamalandungan ang 5 ka misteryo sang himaya. Ang nauna nga misteryo sang himaya, ang pagkabanhaw sang aton Ginoo. Amay namon nga ka sa mga langit, pagdayaw ng imo ngalan, umabot sa amo ng imo ginharian, matuman ng imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan, singkano namon sa matagadlaw, kag patawaran mo kami sa mga sala namon. Siniya ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunuo luwason mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Yan kay sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Yan kay sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Yan kay sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Yan kay sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Yan kay sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Yan kay sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Yan kay sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Yan kay sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Yan kay sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Yan kay sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran karon kag sa gihapon sa mga tuig kag sa mga katuigan na tanan kapaypa. O Jesus ko, patawaran ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dalang tanan ng mga kalag sa langit. Ilabi niya tumid ako ang kinahanglan sa imong kaluoy. O labing putli nga kasing-kasing ni Maria, Hisuang makasasala. adlaw-adlaw kay Maria, ang pagtayo kantahon ta, upod kay Gabriel nga arkangel. Ave maghimaya ka, o iloy sa manunubos, puno ka sing grasya, kami beren o luwasa, sa kalainan sang sala. Ang ikaduwa nga misteryo sang himaya, ang pagkayab sa langit sang aton Ginoo. Amay namon nga ka sa mga langit, pagdayaw ng imong ngalan, umabot sa amo ng imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, diri sa duta siling sa langit.
Hatagan mo kami niyan, sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Sini nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay, hinunuoloson mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Silisagin suguran karon kag sa gihapon sa mga tuig ug sa mga katuigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawaran ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag Dalang tanan nga mga kalag sa langit. Ilabi niya tong may dako ang kinahanglan sa imong kaluoy. O labing putling ang kasing-kasing ni Maria. liso ang makasasala. Iluoy nga tunay, Birhen Maria, lugpay sang duta, tanda kami, ihulog sa amon ang imong bulig, nga kinahanglan namon karon. Dungga Maria, ang kalantawon nga among nadulot, bis
Tungga Maria, ang kalantaon nga amo na dulot, bisan kubos. Ang ikatatlong misteryo sa himaya, ang pagkunsad sa Espiritu Santo sa mga apostoles kag sakay Maria Santissima. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayaw ng imong ngalan, umabot sa amon ng imong ginharian, matuman ng iyong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan, sing kanunamon sa matagadlaw. Kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Sini nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuno, luwason mo kami sa kalaot amon. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran karon kag sa gihapon sa mga tuig kag sa mga katigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawarang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, Kag dalang tanan nga mga kalag sa langit. Ilabi niya tong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. O labing putli nga kasing-kasing ni Maria, Lisu ang makasasala. Iloy namon
nga pilidhon kaluoyan mo kami. Tudlo kami sang dalan sa amon kaluwasan, sa amon nga panglakaton, kaluoyan mo kami. O Maria, O Maria, kaluoyan mo kami. O Maria, O Maria, kaluoyan mo kami. Ang ikaapat na mistero sang Himaya, ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Amay namon nga rakat sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagod, sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan, sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Sini nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuno o loson mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan,
kaginadayaw manambunga sa iyong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Himaya sa may kag sa anak at sa Espiritu Santo. Silisigin suguran karon kag sa gihapon sa mga tuig kag sa mga katigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, Patawarang amon mga sala, luwas sa kami sa kalayo sa impyerno, kagdal ang tanan ng mga kalag sa langit, ilabi niya tumidako ang kinahanglan sa imong kaluoy. ulabing puti nga kasing-kasing ni Maria. Liso ang makasasala. Pagdayawon ang imong himaya, O Maria, nga iloy sa Diyos, bansagon ka sa tanan nga duta, kagalaran sang gugmang takos, magimaya ka beren nga putli, kabugwason nga labing magayon, magimaya ka sa Diyos pinili, asusena ka nga maamyon. Ang ikalimang misteryo sa himaya, ang pagpurong-purong sa kay Maria Santissima, nga reyna sa mga angheles kag mga santos. Amay namon nga ka sa mga langit, pagdayaw ng imong ngalan, umabot sa amon ng imong ginharian, matuman ang iyong pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan, singkano namon sa matagadlaw. Kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Sini nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuno luwason mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Yan kay sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Yan kay sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Yan kay sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Yan kay sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Yan kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Yan kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Yan kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala.
Niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, sigang po mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, sigang po mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran karon kag sa gihapon sa mga tuig kag sa mga katuigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawaran ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan ng mga kalag sa langit. Ilabi niya itong may dako kinahanglan sa imong kaluoy. O labing putli nga kasing-kasing ni Maria, Lisuang makasasala. mga muyo kita, magimaya ka Reyna Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis kinalauman namon. Nagapangalaba kami sa imo, mga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapaningakol kami nga nagabako kang nagapanangin sa silingduta ang aluwahan. Tala magalampoy lilig mo sa amon, yang mata nga maluluyon. Kag sa oras na matapos ang pagsubol sa amon sa duta, ipakita mo sa amon sa Jesus, ang bunga sa santos nga tiyan mo. O maluluyon, o may nuknugon, o matamis nga ulay nga Maria. Igampo mo kami, o santos nga Iloy sang Diyos, agod mangintakos kami nga pangatagan sa gipanakda ni Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Pagampo. O Diyos, tungod sa kabuhi, kasakit, kamatayon, kapagabanaw sa imo bugto nga anak, ginago mo para sa amon ang mga dulot sa kabuhi nga walay katapusan. Nagapang umuyo, kagampo kami kabay nga ihatag mo sa amon, nga nagapamalandong ka nagapang amuyo sining mga misteryo sang Santos nga Rosario ni Santa Maria Berhen. Nga amon masunod ang iya ginatudlo, pagbabato ng iya ginpanaat, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Minsan ang buhay ay isang awit ng galak, at mayroong liwanag na tatanglaw sa ating pagyabang. Minsan ang buhay ay isang awit ng luha, at siyang papawi ito ay ang pag-asa ng umaga. At kahit anong hindi nang unos, at kahit anong hindi nang dilim, may isang inang nagmamatiyag, nagmamahal sa atin. Awit niya'y pag-ibig ng Diyos, tawag niya'y magbalik loob, turo niya'y buhay na ang Diyos lamang sa atin nagkaloob. O inang mahal, narito kami, awit-awit ang Ave Maria, at dalangin ng bawat pamilya ay kapayapa at pagkakaisa. Ang rosaryo mong hawak namin at awit-awit ang Ave Maria. Puspos ka ng diwang banal, dinggin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit ng amang nagmamahal.
Awit-awit Ave Maria, sa anak mong si Jesus. Puso namin na ihandog, ang rosaryo mo tawag namin at awit-awit Ave Maria. Puspos ka ng diwang banal, dinggin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit, sa amang mapagmahal. Mayong adlaw, mga katuran ko kay Kristo. Happy New Year sa inyong tanan. Yari ang aton nga mga intensyones para sa aton nga santos nga misa, subong nga bagong tuig, Enero 1, kag subong man ang pagsaulog naton, si Maria bilang iloy sang aton mahal nga Ginoong Hesus Kristo. For the souls of Rogelio, Rodrigo, Isidro, Corazon, kag Ana Escarrera, offered by Escarrera family. For the soul of Nonito Galarpe, offered by Galarpe family. For the soul of Romeo Tabuyok Sr., offered by Azucena Tabuyok. For the soul of Severo Tianyo Sr., offered by Melina Tianyo. For the souls of Jose Pison Jr., Janet Pison, offered by Mrs. Elisa Pison and family. For the souls of Teodoro, Danilo, kag Donald Trongoy, Marcelino, Erlin, Kaalim, Delphin kag Cesario Cuno, offered by Trongoy and Cuno family. For the souls of Virginia kag Romeo Barrios. Para sa kalagnanday Romeo Pame kag sa iya lolo kag lola, ginahalad sang Pame family. Thanksgiving Mass is offered to Hualde and Nagnal family. Thanksgiving Mass is offered to Ledesma family for all the blessings received and good health. Thanksgiving Mass is offered to Mr. and Mrs. Jomari, Jomarcha, and family. Thanksgiving Mass is offered to Mr. and Mrs. Noe Galarpe and family. Kaya aton nga mga sponsors para sa aton santos nga misa subong nga adlaw, Mrs. Azucena Tabuyok and family, Mr. and Mrs. Donde Ledesma and family, Mr. and Mrs. Elisa Fosen and family. Sa liwat, malipayon nga bag-ong tuig sa tanan. Sana una nga adlaw,
Sa naunagid nga adlaw, sang bag-ong tuig, nagapanawag kita kay Santa Maria, iloy sang Dios, kag iloy man naton tanan. Ginatugyan naton ang aton kabuhi, kag ang tanan naton, nga bulaton kay Santa Maria, nga nagaupod sa aton sa adlaw-adlaw nga pagpangabuhi, kag nagaampo para sa aton sa Ginoo. Labi naton nga kinahanglan ang iya pagtabang sa sining panahon sang krisis nga dala sang pandemya. Ang bag-ong tuig amuman ang World Day of Prayer for Peace, adlaw sang pagpangamuyo para sa pagidait sa kalibutan. Ipangamuyo naton nga ang pagidait nga ginbalita sang mga anghel sang nauna nga Pasko magaluntad sa bug-os nga kalibutan kag sa aton pungsod nga padayon nga regaantos sang epekto sang pandemya. Kinagamo kag pag-ilinaway, pagtampalas sang dignidad sang tawo, kag pagsupak sang kasaguan sang makaako. Maghimaya ka o balaan nga iloy, ang anak nga imo igabunag, amo ang hari sang langit kag sang duta, tubtob sa katubtuban. Palyog magtindog ang tanan, kag magupod sa aton pambukas nga pangambahanon. Ang aton celebrante, amo si Reverend Father Justin Ray Calzado. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo yara sa inyo. Magyaraman sa imo. Mayong hapon sa inyong katanan. Happy New Year. Una sa tanan, ako gali si Father Justin, assistant
ni Father Gillian na assign sa Mandurriao Parish. Sang ligad la ko nga November, ginordinan nga pari. Una ko nga assignment, diri man mismo sa Mandurriao, inyo nga parokya. O kabay pa nga makamisa, pagid ako diri liwat, invite man ninyo ako sa dason nga mga binulan, kung saan o man ang inyong mga misa. Mga utod, sa sining adlaw, aton man ginasaulog ang solemnidad o kung kapistahan sang aton mahal nga Iloy, Birhen Maria, bilang Iloy sang aton Ginoong Hesukristo. Agod nga mangintakos kita sa pagselebrar sining balaan nga mga misteryo, aton anay kilalahon, kag hinulsulan ang aton mga sala. Nagakumpisar ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa una-una, sa pulong, sa buwat, kag sa pagpatumbaya, sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga angeles nga mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ang Dios nga makagagahom sang tanan, kag sa napatawad ng aton mga sala, tuytuyan kita niya padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 in excelsis Deo, et etera pax omnibus, omnibus voluntatis.
kita. O Diyos nga mo namay, paagi sa ulay nga pagkailoy ni Santa Maria imugin patigayon ang kaluwasan nga wala sang katapusan sa tanan nga mga katawhan. Ipabatyag sa amon ang pagtabang sininggamanan nga berhen, nga nagbunag para sa amon sang tuburan sang kabuhi. Si Jesu Kristo imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Palihog maglingkod na tanan, kag mamati sa mga balasahon. Pagbasa gikan sa libro sa mga numero. Ang Ginoo nagsugo kay Moises, nga singganon si Aaron kagang iya mga anak nga lalaki sa paggamit sa masunod nga mga pulong sa pagbindisyon sa mga tawo sang Israel. Kabay ang Ginoo magbindisyon sa inyo kag magtatap sa inyo. Kabay ang Ginoo magmaluluyon kag magmaalwan sa inyo. Kabay ang Ginoo magmaayos sa inyo, kag maghatag sa inyo sang paghidait. Kung gamito nila ini nga bendisyon sa ila pagpangamuyo sa Ginoo para sa mga tawo sang Israel, bendisyonan niya sila. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Ang Dios magkaluoy kag magbendisyon unta sa aton. Ang Dios magkaluoy kag magbendisyon unta sa aton. Kaluoy man kami, O Dios, kag bendisyon ni kami. Ipakita ang imo kaayo sa amon, agud mahibaluan sang bugos nga kalibutan, ang imo kabubuton, kag ang tanan nga kapungsuran, makakilala sang imo kaluwasan. Ang Dios magkaluoy kag magbendisyon unta sa aton. Kabay nga magkasadya ang mga kapungsuran, kag magkanta sa kalipay. Kay ikaw nagahukom sing matarong sa mga katawhan, kag nagatoy-toy sa tanan nga mga kapungsuran. Ang Dios magkaluoy kag magbendisyon unta sa aton. Kabay ang mga katawhan magdayaw sa imo, O Dios. Kabay ang tanan nga mga katawhan magdayaw sa imo. Ang duta nakapatubas, ang Dios nga aton Dios nagbindisyon sa aton. Ang Dios naghatag sa aton si mga kaayuhan. Kabay nga ang tanan nga mga tawo bisan diin magtahod sa iya. Ang Dios magkaluoy kag magbendisyon unta sa aton. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Galacia. Mga utod, sang pagabot sa nagakaigo nga tion, ginpadala sang Dios ang iya kaugalingon nga anak. Natawo siya sa tawhanon nga iloy, kag nagkabuhi sa idalom sang kasuguan sa mga Hudeyo, sa paghilway sa mga yara sa idalom sang kasuguan, agud nga manginanak kita sang Dios. Sa pagpakita nga kamo mga anak niya, ang Dios nagpadala sang Espiritu sang iya anak sa aton tagipusoon. Ang Espiritu nga nagapanawag, Amay, amay ko, gani hindi na kamo ulipon, kundi anak niya kamo. Ang Dios magahatag sa inyo sang tanan nga iya ginatigana sa iya mga anak. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan. Sadto anay naghambal ang Dios sa aton mga ginikanan sa nagakalain-lain nga mga tion, kag sa madamo nga mga bagay paagi sa mga propeta. Karon sa sining katapusan nga panahon,
naghambal siya sa aton paagi sa iya anak. Ang Ginoo yara sa inyo. Balasaon gikan sa santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas. Gani nagdali-dali sila sa pagkadto sa Bethlehem, kag nakita nila si Maria kag si Jose, kag ang bata nga nagahigda sa isa ka pasungan. Sang makita nila ang bata, ginpanugid nila ang ginhambal sa ila sa anghel na hanungod sa sini nga bata. Ang tanan nga nakabati sini, natingala gid sa ginpanugid sa ila sa mga manugbantay sang karnero. Pero gintipigan ni Maria ini nga mga butang kag ginpamalandungan sa iya kaugalingon. Ang mga manugbantay sang karnero nagbalik nga nagahimaya kag nagadayaw sa Dios tungod sang tanan nga ila nabatian kag nakit-an. Subong gid ini sang ginhambal sa ila sang anghel. Sa ikawalo nga adlaw sang mag-abot na ang tion nga pagatulion ang bata, ginhingalanan siya kay Jesus. Ang ngalan nga ginhatag sa iya sang anghel, sa wala pa siya ginbusong sang iya iloy. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaon ka, O Ginoong Jesucristo. Palihog maglingkotanan para sa homilya. Mayong hapon liwat sa tanan kag Merry Christmas and Happy New Year. Christmas pagihapon aray pa kita sa oktaba sang Christmas kag Happy New Year sa tanan. Isa sa mga gina-feature sang Time Magazine amo ang 100 Woman of the Year. Ini nagapakita sang role sang mga babayi sa aton syudad. Kung sa diin, maanggid naton ang ila obra o kung ang ila buluhaton, pariho sang obra sang isa kalalaki. Nadala sa sininga magazine, sa sining 100 Woman of the Year, amo si President Cory Aquino, kag ang sarapler nga si Maria Risa, isa ka reporter. Ginpasidunggan sila sang Time Magazine bilang Influential Woman of the Year. Subong aton ginasaulog ining misa sa kapistahan sang aton mahal nga Maria, mahal nga Birhen Maria, iloy sang aton Ginoong Dios, Motherhood of Mary. Isa ka babayi nga wala man ginkabig nga isa sa Woman of the Year, Woman of the Decade, or Woman of the Century. Apang sa aton kabuhi bilang Katoliko, ginakabig naton siya nga Woman of all history. Tungod kay nangin iloy siya sang aton Ginoong Hesukristo, kag nangin iloy sang aton simbahan, kag nangin iloy manaton bilang mga binunyagan. Ginpasindunggan naton siya subong, kay kun wala siya naghambal sang iya huo, thy will be done, O Lord. Matuman sa akon, siling sang imo pulong. Ayhan ining kaluwasan,
wala nato naangkon, ayhan ining kaluwasan, ginadamgo lang naton subong, ayhan ini nga Christmas, wala naton ginasaulog. Wala ini tanan kun wala kay Maria. Mga utod, ginatawag naton si Maria nga Theotokos, Iloy sang Dios. Tungod kay ang nature ni Jesus, human kag divine, hindi naton na pwede mabulag. Ang Dios naton, tawo, at the same time, divine. Si Jesus, tawo, kag Dios. Hindi nato na mabulag ang duwa nga ina. Apang si Maria nga isa ka tawo, iya gindala sa iya taguangkan, ining human kag divine nga Jesus. Si Jesus nga tawo, kag si Jesus nga Dios. Gani, ginatawag naton si Maria, Theotokos, buot silingon, God-bearer. Gindala niya sa iya taguangkan ang Diyos. Apang dumdumon man naton nga si Maria wala naghatag sang divine nature o kung pagka-Diyos kay Jesus. Gindala lang niya si Jesus sa iya taguangkan. Gani bilang tagdala sang bata sa iya taguangkan, matawagin naton o kung makabigin naton nga si Maria, Iloy ni Jesus. Mga utod, amo ini ang aton pagtuluhan, amo ini ang aton ginapatihan bilang Katoliko, nga si Maria, Iloy sang aton Diyos, Iloy ni Jesus diri sa duta. Apang mga utod, kung inyo maobserbaran ang realidad sang aton kabuhi subong, masubo tungod kay ining taguangkan kung sa diin lugar nga sagrado, lugar nga makabig naton safe para sa mga bata, nangin isa ka lugar nga delikado tungod man sang ginatawag naton nga abortion. Sa sini nga taguangkan sang isa ka Iloy, sa iyat yan, ang bata nagapakigsungpong kag nagapangayo sang tabang batok sa madamo nga kaaway, pariho abi sang mga pills. Ang bata sa sulod sang taguangkan, nagapakigluoy sa Iloy nga hindi siya pagpatyon. Ang bata nga yara sa tiyan sang iya Iloy, nagapakigluoy nga buhion siya. Apang tungod kay ang babayi or ang Iloy sa sininga bata, wala makapreparar, wala makadesisyon sing maayo, nagdesisyon lang siya tungod sang iya balatyagon, hindi pa ready, gani ano ang iya obrahon, ihulog ini nga bata, patyon ini nga bata. Mga utod, amoy na subong ang realidad sang aton kabuhi. Ang taguangkan nga ginakabig naton nga sagrado, isa na kalugar nga tama kadelikado sa mga bata. Mga utod, isa pagid kapamatuod nga si Maria, Iloy sang Dios, amo ang pagbisita niya sa iya pakaisa nga si Elizabeth. Sang pagbisita niya sa iya pakaisa nga si Elizabeth, nagsiling ang iya pakaisa nga si Elizabeth, ikaw ang labing bulahan sa tanan nga mga babayi, kag bulahan ang bata nga imo ginadala. Nga matabo ining dako nga butang sa akon, nga ang Iloy sang akon Ginoo magbisita sa akon. Nga ang Iloy sang akon Ginoo magbisita sa akon. Gani mga utod, makasiling kita nga paagi sa mga tinaga ni Elizabeth, ginpahayag niya, ginpamatud-an niya nga si Maria, Iloy nga matuod sang Dios. Mga utod, kung aton tanawon ang kabuhi ni Maria,
makita naton diri ang isa ka iloy nga tampad, ang isa ka iloy nga masinulondon sa sugo sa anghel nga mangin iloy sang aton Dios. Iya gintatap kagin padako si Jesus kaupod sang iya bana nga si Jose. Siya nagporma kay Jesus diri sa duta. Siya ang nagdihon sang mga maayo nga pamatasan kay Jesus samtang nagapangabuhi siya sa sining duta. Si Maria bilang iloy nagtatap kay Jesus sa sining kabuhi. Ginpabatyag niya ang pagigugma sang isa ka iloy kay Jesus. Kung inyo matandaan, sang nadula si Jesus sa templo, sang pagpauli ni Jose kag ni Maria sa ila balay, nalipatan nila si Jesus dito sa templo. Gani kung tanaw naton, tama nakarayo ang ila kadtuan, nagpauli sila. Di kung mabalik pa sila sa templo, usik sa timpo. Pero sang natulapangda ni Maria nga wala si Jesus sa ilaluyo, nagdali-dali sila balik dito sa templo. Ayhan pila ka kilometro ang ila ginlakat pabalik. Pero diri makita naton ang pag-ulikid sang isa ka iloy sa iya bata. Gani mga utod, sa aton padayon nga pagpamalandong sining kabuhi ni Maria, makasiling kita, sana all may nanay nga kaangay kay Maria. Sana all may matinatapon nga iloy. Sana all may nagakabalaka nga nanay. Sana all may mabuot kag mapinananggaon nga nanay. Sana all may obra ang ako nanay kag wala nagasugal kag wala nagachismis. Sana all amo ini ang ako nanay. Kaysa tuod lang mga utod, madamo man sa aton ang may problema o kon kabudlayan sa aton relasyon sa aton mga iloy. Madamo sa mga kabataan subong ang wala makahangop kung paano ang mangin isa ka iloy or what it means to be a good wife. Kung kaisa, hindi naton makita ang mga sakripisyo sang aton mga iloy sa aton kabuhi. Tungod kayang aton lamang ginatanaw, amang aton luyo, amo ang aton gusto, amo ang aton gusto matabo sa aton kabuhi. Mother knows best. Wala sing iloy nga luyag pakalainon ang iya bata. Wala sing iloy nga hindi gusto mangin successful ang iya bata. Wala sing iloy nga luyag mangin tambay o kon pariwara ang iya kabataan. Tanan obrahon niya para sa kayuhan sang ila mga anak. Tanan isakripisyo niya para sa ila kabuhi, para sa puturo sang iya kabataan. Remember kung paano nila gindala ining bata sa ila taguangkan sa sulod sang siyam kabulan. Kung paano nila kita ginbantayan ang pulaw kag buktaw nila sang kita mga lapsag pa. Sang kita nagahilibion kag gusto na mag-inom sang gatas, ginili-ili nila kita, ginsakripisyuhan nila ang ila mga tion. Amo ini ang mga butang nga ginobra sang aton mga iloy sangtang bata pa kita. That's why maintindihan o kung mabatyagan dayon sang isa ka iloy kung may problema ang iya bata. Bisan pa nga wala ini nagahambal, bisan pa nga wala ini nagasugid sang iya mga problema, mabatyagan ini sang isa ka iloy. Oo, madamo sa mga iloy ang hindi naton ma-judge o kung hindi naton lubos nga mahambal nga malain.
bangod sa ila kapaltahan, ukon kakulangan sa kabuhi, kag sa ila man isig katawo, may mga kakulangan man sila, pero wala kita kabalo, wala kita kaitindi, wala kita kahibalo sang ilap ginpangagyan sa ila kabuhi, kay wala kita samtang nagapangabudlay sila, wala kita sa ila luyo, samtang nagapangabudlay sila. They had their own struggles too, and many of them were silent about it. This is why we cannot judge our mothers based on their failures. Hindi naton lubos nga mahangpan ang mga kakulangan sang aton mga iloy sa aton kung wala naton nahangpan ang ila mga inagyan sa kabuhi. Kada isa sa aton nagakinahanglan sang isa ka iloy. Iloy nga nagatuytoy sa aton, nga nagagiya sa aton, nga nagabantay sa aton, samtang kita nagadako. Iloy nga nagatatap sa aton, sa tion nga may kinahanglanon kita sa aton kabuhi. Iloy nga nagapamati sa aton mga problema. Bisan gani ang Diyos kung inyo makita, wala man siya ginikanan nga masiling naton perpekto gid. Kay si Maria, hindi man perpekto. Pwede man ang Diyos makapili para kay Jesus sang ginikanan nga perpekto. Apang mga utod, ginhatag sang Diyos si Maria nga mangin iloy ni Jesus diri sa kalibutan. Tungod kay amo ini ang pagbuot sang Diyos Amay sa langit. Amo ini ang ginpili niya nga mangin iloy ni Jesus sa sining kalibutan. Gani mamangkot man kita sa aton kabuhi, nga amo ini ang akon iloy, nga siya ang akon iloy, nga amo ni ginhatag sang Diyos sa akon, tungod kay pagbuot ina sang Diyos. Wala naton ina ginpili, ang Diyos ang naghatag sa aton sa ila. Gani nagakinahanglan sa aton nga batunon naton kung anuman ang aton iloy, anuman ang ila pamatasan, anuman ang ila mga bertud sa kabuhi. Kag ilabi sa tanan, pasalamatan naton sila kay sila ang aton nangin iloy. Mga utod, sa katapusan, ginatawag naton ang mga iloy ang ilaw ng tahanan. Kabay pangang kasanag nga dalas ang aton mga iloy magpadayon sa bilog nga tuig. Kay ang kasanag nga dalas ang mga palupok, nga dalas ang mga Christmas light, nagakatapos, nagakauntat, tapos Christmas, tapos New Year, wala na sila sing kasanag, apang ang mga iloy, padayon nga nagasanag sa sulod sang panimalay. Ang kasanag para sa iya kabataan, kag para man sa iya bana. Gani pasalamatan man naton ang aton mga iloy sa kasanag nga ilagin paambit sa bilog nga tuig sang 2022. Kag ginahangkat man kita nga padugbuon pagid ang aton relasyon sa aton mga iloy, paagi man sa pagampo sang aton mahal nga iloy, Birhen Maria. Siya ang magagiya man sa aton, magatabang man sa aton sa sining bag-o nga tuig, kag magadala man sa aton padulong sa ginharian sang aton Ginoo. Si Maria gintugyan sa aton ni Jesus nga mangin iloy sang bug-os nga simbahan. Sang ara si Jesus sa krus, nagsiling siya sa iya iloy, yari ang imo anak. Kag nagsiling siya sa iya gintutunan, yari ang imo iloy. Gintugyan ni Jesus si Maria
para sa aton. Si Maria nga iloy naton tanan, isa ka bugay sa aton kabuhi. Salamat, Mama Mary, sa pagtatab sang bug-os nga simbahan. Kag salamat man sa tanan nga mga iloy nga nagtatap, nagsakripisyo, kag nagpabatyag sang ila mapinadayunon nga gugma sa ila mga kabataan. Dayawon ang Diyos sa gihapon. Amen. Palihog magtidog ang tanan. Ipahayag nato ng aton pagtuo, nagatuwa ko sa Diyos, Amay makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta, nagatuwa ko kay Jesucristo, ianak nga bugtong nga aton Ginoo. Yagin panamkon sa lang sang Espiritu Santo. Gimbunag ni Santa Maria Berhen, ginsakit sa ni Poncio Pilato, ilansa sa krus na patay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kadlaw na banaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit karilingkod sa tuo sang Dios nga Amay, makagagahom sang tanan. Gikan didto makaripasaluwat sa paghukom sang mabuhi ka sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa patawaran sa mga sala, sa pagbanaw sa mga lawas ug sa pagabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mga muyo kita mga utod sa Dios nga aton Ginoo, paagi sa pagtabang sang ulay nga Maria, nga nagbunag sang hari sa langit kag sang duta, sa dagsa ka pangamuyo ang aton sabat, dungga ang amon pangamuyo Ginoo. Donggang amon pangamuyo Ginoo. Kabay pa, nga magluntad ang paghidait sa kalibutan, magpanaksi ang tanan sa kamatuoran, hustisya kag pag-abyanay, kag sikbayon ang tanan nga nagapugong, nga maghari ang paghidait, mga muyo kita. Donggang amon pangamuyo Ginoo. Kabay pa, nga tahuron sang tanan ang dignidad sang tao, sundon ang mga kasuguan sang pungsod, buligan ang mga kubos kag maluya, at ipanon ang mga tigulang, kag halungan kag tuytuyan ang mga kabataan, mga muyo kita. Donggang amon pangamuyo Ginoo. Kabay pa, nga halungan sang tanan ang amon planeta, nga ang amon puluyan. Buhinan kun indi man tapnaon ang polusyon, kag talikdan ang kadalok nga nagaguba sang kahawaan, kadutaan kag kadagatan, mga muyo kita. Donggang amon pangamuyo Ginoo. Kabay pa, nga magmaligon ang amon debosyon kay Santa Maria, Iloy sang Dios, kag reyna sang paghidait, kag makasunod kami sang iya halimbawa, nga paghalad sang bug-os nga kaugalingon sa Ginoo, mga muyo kita. Donggang amon pangamuyo Ginoo. Kabay pa, nga dalhon ang mga nagtaliwan na sa kalipay sang langit, upod kay Berhen Maria, mga angheles kag mga santos, mga muyo kita. Donggang amon pangamuyo Ginoo. Kag sa hipos, aton mani pangamuyo ang aton intensyones ang aton katilingban kag sang aton man nga barangay. Mga muyo kita. Donggang amon pangamuyo Ginoo. O Diyos nga amon Amay, itugot nga ang tanan nga nagapanawag sa bulahan nga Maria, iloy ni Kristo, kag iloy manamon, makaago man unta sang iya iloy nun nga paghigugma. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglikot ang tanan kag maghanda para sa paghalad. Ito aming paglalaya. Inabot na pagkabagabag.
Palihog magtinutan na. Magpangamuyo kamo mga utod, agod ang akon kag ang inyo sakripisyo, mamutan sang Dios amay nga makagagahom sang tanan. Matununan ta sang Ginoo sakripisyo sa imo mga kamot. Sa kadayawan kagahimayan sang iyang ngalan. Sa aton man kapuslanan kag sa bugos niya nga simbahan. O Dios nga maluluyon, ikaw ang ginasuguran kag ang nagahimpit sang tanan nga mga ayo. Buligi kami nga nagasaulog si malipayon sang piyesta ni Santa Maria, Iloy sang Dios. Agod madangat namon sa langit ang katumanan sang kaluwasan nga imo ginsuguran paagi sa imo grasya diri sa duta. Ginapangayo namon ni sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kag angay gid. Takos kag angay gid, igo kag mapuslanon sa amon kaluwasan, nga sa gihapon kag sa tanan nga duog, magpasalamat kami sa imo. O Ginoo santos nga amay, gamhanan kag walay katapusan nga Dios. Amon ikaw ginasaulog, ginadayaw, kag ginabansag sa sininga pesta sang pagkailoy ni Santa Maria Birhen sa gihapon. Sa lalang sang Espiritu Santo, kag sa nagapabili ng iya pagkaulay, nangin iloy siya sang imo anak, kag kapawa sang kalibutan, si Jesucristo nga amon Ginoo. Paagi kay Kristo, ang imo pagkahalangdon ginadayaw sang mga angheles, kag sa tanan nga mga tinuga nga langit nun, itugot nga ibuylog namon ng amon tingog sa ila sa pagdayaw, sa imo sing mapainubuson nga nagasiling. Santos ikaw nga tuod o Ginoo kag tuburan sang tanan nga pagkasantos. Gani padalang imo espiritu sa pagpasantos sining mga dulot, agod nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sang amon Ginoong Jesucristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga iya ginbaton sing kinabubuton, iya ginkuha kag ginpamiyak-mihak ang tinapay nga nagpasalamat sa imo, kag iya inigin panagtag sa iya mga gintutunan nga nagasiling.
magkuha kamutanan kag magkaon sini, kay ini amo ang akon lawas nga igatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos sang panihapon, iya ginkuha ang kalis nga nagpasalamat liwat, kag iya inigin nagtag sa iya mga gintutunan nga nagasiling, magkuha kamutanan, kag mag-inom sa sining kalis, kay ini amo ang kalis sang akon dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan, nga igaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo magkakaririwan. Gani o amay amon ginahalad sa imo, ining tinapay sang kabuhi, kag ining kalis sang kaluwasan, sa pagsaulog namon sang handumanan, sang pagkamatay kag pagkabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig nga mga takos sa pag-atubang, kag sa pag-alagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga Espiritu Santo, magpaiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumduma ang imo simbahan nga nalapnag sa bug-os nga kalibutan. Himpita siya sa paghigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon obispo nga si Jose Romeo, kag sa tanan nga kaparian. Dumduma ang mga sakop sining amon katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumduma man ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabyan, bato na sila sa pagtanaw sang imo mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami nga yari diri nagatambong, agud maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan, magdayaw kag maghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Iloy sang Dios, upod kay San Jose nga iya bana, upod sa mga apostoles, kag sa tanan nga mga santos, nga nagpamuot sa imo, paagi sa imo anak nga si Jesucristo. Paagi sa iya, upod sa iya, kag dira sa iya, ginahatag sa imo o Dios amay nga makagagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya, sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Amen. Tungod kay ginsugo sang aton manluluwas, mga muyo kita sa dako nga pagsalig, suno sa iya gintudlo sa aton. Amay namon gayara ka sa mga langit, padayawon ang imong ngalan, o
Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan. Hatagi kami sing pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala. Kag paligo na kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw nga amon ginalauman nga magabalik si Jesucristo nga amon manluluwas. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa imo mga apostoles, ang pagidait kinabilin ko sa inyo, ang akong pagidait kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtamda ang amon mga sala, kundi ang pagtuo sang imo simbahan. Kag suno sa imo ginsiling, hatagi siya sing pagidait kag paghiusa. Ikaw nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang pagidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Kag yaraman sa imo. Maghatagay kamo sing paghidait. Yari ang kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulahan ang mga ginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akon puluyan. Apang imit lang lamang sa kapulong, kag mag-aayong akon kalag kag lawas. Handog sa akon, tagi puso
presensya sa banal na Eucharistia. Ang kunindikit matigayon, magkarik ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan, manluluwas sang akon kalan. That I am sings of the God who brings new life to burn in me. My spirit soars on the wings of my Lord. That I am sings of the God who brings new life to burn in me. My spirit soars on the wings of my Lord. Soul gives glory to God, rejoicing in my saving plan. Looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. God's works marvels in my sight, and holy, holy is God's name. Oh, that I am sings of the God who brings new life to burn in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age, and those who follow Him, whose arm is power and strength, and scatters all the proud of heart. Who casts down mighty thunder throws and raises up the lowly one. Oh, that I am sings of the God who brings new life to burn in me. My spirit soars on the wings of my Lord. Feels not starving with good things, nourish our love, freedom to protecting all the faithful ones, remembering Israel with mercy. The promise known to those before and to their children forever. Oh, that I am sings of the God who brings new life to burn in me. My spirit soars on the wings of my Lord. On the wings of my Lord. Palihog magtindog ang tanan. Mga muyo kita, o Ginoo, amon ginbaton sing malipayon ng imo langit nun nga sakramento, ginapagamay namon nga ipabatyag mo ang iyagahom sa tanan nga nagabantala, nga ang mahal nga Beren Maria amo ang Iloy sang Dios kag sang iya simbahan. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Palihog maglingkod sa kadali para sa mga pahibalo.
Sa liwat aton pasalamatan ang aton nga sponsors para sa subong naton nga Santos nga Misa. Mrs. Azucena Tabuyok and family, Mr. and Mrs. Donde Ledesma and family, and Mr. and Mrs. Elisa Fusen and family. So sa inyo tanan, madamo gid nga salamat. Subong man aton pasalamatan ang aton celebrante. Subong nga adlaw si Reverend Father Justin Ray Calzado. Thank you so much. Madamo man nga salamat sa pag-welcome ninyo sa akon sa inyo barangay. Wala naman announcement. Okay na, palihog magtindog ang tanan. Ang ginuyara sa inyo. Magduko kag magpangayo sang bendisyon sang Dios. Ang tagsa ka maayo nga bugay nagagikan sa amay sang kapawa, kabay nga iya kamutagaan sang iya grasya kag bendisyonan kag iya kamo amligan sa bug-os nga tuig. Amen. Amen. Kabay nga hatagan niya kamo sang di malingkang nga pagtuo, malig-on nga paglaom, kag paghigugma nga nagapadayon tubtob sa katapusan. Amen. Kabay nga iya dumalahan ang inyo mga inadlaw, kag pagpangabudlay sa iya paghidait. Iya pamatian ang inyo mga pangamuyo, kag iya kamudalhon sa kabuhi kag kalipay nga wala sing katapusan. Amen. Kag bendisyonan kamo sang Dios nga makagagahom sang tanan, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo sa paghidait, natapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Mayong hapon kag Happy New Year sa inyong tanan. Happy New Year.